High-value targets sang Police Regional Office 6 nga ex-police dakop sa operasyon sang CIDG Negros Occidental. Subject ginapasuni kabahin sang Gun for Hire Group. Yaring balita ang aton gintutukan. Wala nakapalagpas si Dante Victor Escorpion, 52 anyos, sang Sitio Pasil, Barangay Mambulak, Silay City, sang ginserbihan sang warrant of arrest sa paglapas ng Comelec gun ban sang tuig 2010. Si Escorpion ang gidismiss sa serbisyo bilang pulis sang tuig 2016. Naka-receive kami ng info through text message about mga 9 a.m. na cited yung subject natin sa Hall of Justice. So, they inform us na kung meron ba kaming hawak na warrant of arrest dito sa tao na ito. So, upon verification, nag-dispatch ako ng TOPA at nga, found out namin na meron siyang existing na order of arrest dito. Maluwas sa ginihingad high-value target sa kapulisan sa Police Regional Office 6, ginapasuning manini kabahin sang Quadra Gun for Hire Group, luwas pa nga leader manini sang Escorpion Gun for Hire Group. Gintinguhan sang news team nga makuhaan sang bahin sa Escorpion pero nagpamaliban ini nga mag-atubang sa kamera. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.